Office of the Civil Defense 6, hugot ang pag-monitor sa 4 ka fault line sa Rehiyon kasunod sang linog sa Mindanao. Si John Sala nakatutok. Anom nang kumpirmado nga napatay sa 6.6 magnitude nga linog nga nagluntad kahapon sang aga nga sentrong banwa sang tulunan sa North Cotabato. Oktubre 16 ang gintay ugman sang 6.4 nga magnitude nga linog ang pila ka mga lugar sa Mindanao. Bangod sinihugot ka gina-monitor sang Office of Civil Defense sa mga aktibong fault line sa Western Visayas. Lakip ng Central Negros Fault, Tablas Fault kag ang West Panay Fault kag Negros Trench nga pinakaaktibo sa 4. Actually, sa Subong, we are closely coordinating with our local government units to really enhance their preparedness in terms of earthquake. Pahanumduman sa publiko nga mga alerto kag hindi pagkalimtan ang duck, cover and hold. We are continuously campaigning for this. No, it's very simple. Do not panic, do the duck, cover and hold, and be safe always. Ginkalipay man sang OCD nga ginpapanaog na sa Alert Level 0 halin sa Alert Level 1 ang Mount Canlaon. Padayon ang pagpakig-angot sang OCD sa PVOX. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas.